Mga proyekto sa plaza sa syudad nagapadayon. Samtang demolition sa public markets nga i-rehabilitate na tala na matapos sa masunod nga semana. Nagpakigsapol si Mayor Jelle Treñas sa mga architects kag engineers ng syudad para makumpleto na ang mga ginahimo nga proyekto sa nagkalain-lain nga plaza. Suno kay Mayor Jelle Treñas, nabid na ang halos sa mga proyekto nga natalana na lamang nga i-award. Kasunod sa pagrehab sa Plaza Libertad, sunod nga ginalauman nga matapos amo ang Mandurriao, Haro kag La Paz. Ang aton nga mga plaza, sa mga adlaw nag-finalize ko po sa architect kag sa aton nga engineer, ang mga kulang-kulang pa. Ang La Paz na bid na short of award, ang Mandurriao na bid naman, may kulang pa na ada nga mga 15 million, 14 million. Papangita nato na sa aton karang matapos na ang Mandurriao. Ang Haro kumpleto na, may mga ginatapos na malang nga design. Ang La Paz tapos na, no? Bidded already short of award. Sa pihak nga bahin, ongoing naman ang mga project sa merkado publiko sang Arevalo, Haro kag La Paz. Ang pagpatukod sang bag-o nga mga market building ang madugay na nga handog ni Mayor Treñas para mahatagan sang maayo nga pwesto ang mga vendors. Gani, natala na nga magkuha sang authority sa Iloilo City Council si Mayor Jelle Treñas para mapadayon na ang demolition sa mga daan nga edipisyo. Ang ako na lang nga concern subong amo ang demolition sa mga markets. Nagpangayo na po to authority sa aton nga City Council para nga ma-authorize ako para nga ma-demolish ang mga markets after sa election. Kagti maka-prepare naman ang temporary nga mga salayluan sa mga vendors naton in the meantime nga ginaobra ini nga mga markets, no. This is for Arevalo, for Haro and for La Paz. Kaya ang syudad amo na mapaubra. Magluwas sa plaza kag public markets, may mga public library man nga tukuron sa Arevalo kag La Paz. Samtang ongoing naman ang animal shelter sa Suok, Arevalo. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol.